Inalantaw sang House prosecutors nga dako ang posibilidad nga madamo ang magatuhaw nga fake news kag political attacks sa palaabuton nga impeachment trial sa buwas na ila bato kay Vice President Sara Duterte. Base sa pahayag ni House Prosecutor Representative Joel Chua, posible ini matabo agod magkadto dira ang atensyon sang publiko kag hindi matutukan ang impeachment proceedings. Apang sunuman sa kongresista, masarangan gid nila nga punggan ang kaangay sini nga mga fake news, ilabi na nga mayara sila sang ginahawiran nga mga mabugat nga ebidensya batok sa Vice Presidente. Dugang pa ni Chua, importante man nga hindi sila magpatemtar sa nagalinapta nga mga fake news agud maobra man nila ang ilang nga mangin responsibilidad bilang House prosecutors sa amo nga trial. Itong mga paratang sa ating Vice Presidente dahil alam po ninyo wala pong pinakamatinding panabla sa fake news kung hindi po ang ebidensya na ilalatag po namin. Okay po, Kong. Si Representative Joel Chua nga isa sa mga prosecutor.